komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes Pizza 7 na bulan sang Oktubre tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton arangkadahon karon nga adlaw. Mga balita sa politika, opisyal na ginpakilala ang bugos nga line-up sang Grupo Progreso. Miyol Lunardia nakibot sila nagsaylo sa Nacionalista Party. Restriksyon sa wala pa mabakunahan. Hindi dapat ipatuman, makatuga inisang diskriminasyon suno sa Departamento sang Ikaayong Lawas. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na. Kahapon, basin na tingala ang pila naton ka mga kauturan na pumula ang plaza publika sang siyudad sa Bacolod. Puerte ang nagalinibot-libot, pula ang kolor nga bangod
kay nagfile na sang ila sini Certificate of Candidacy ang Grupo Progreso. Amoy na ko nga pumula ang plaza publika. May misa nga ginpatigayon. Pagkatapos, may pila ka mga pagpakiginunanon ang alkalde sa Bacolod lakip ang pagpakilala sa kumplito nga line-up. Kahapon siling ni Mayor Bing Leonardia ang partido kuno perfect combination. Ang line-up niya nga ginabugusan. Gintudlo niya nga mga ang kambaking mga eksperensyado nga politika. Ang bugos nga line-up sang Grupo Progreso para sa 2022 nga eleksyon. Upod kay Mayor Bing Leonardia kag Vice Mayor Elcid Pamilyaran, liwat magapapili sa ikatatlo katapusan na ini nga termino bilang alkalde kag vice-alkalde. Anom ka mga incumbent ang liwat magapapili bilang konsihal. Lakip na dire kanday Councilor Archie Baribar, Carl Lopez, Renesito Novero, Dindo Ramos, Cindy Rojas kag Israel Salanga. Magapapili man si Anay City Administrator Imang amoy na kabagdanan ko nga nag-resign siya sa iya pwesto kag Marion Solidom bilang konsihal. May apat sila kabag-o nga mga miyembro ang Grupo Progreso sa pagkakonsihal. Lakip dire sanday kagawad Jonathan Diaz sang Barangay 18. Anay Sinico President Ed Guillem, IT expert Casmer Montalvo, anak ini siya ni Anay Mayor Jose Yolo Montalvo Jr. kag Dr. Chris Surungon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Sa Ambotsilingon, 12 kompleto ang konsyales sang Grupo Progreso. Di kahapon, damo na tingala nga ato dito ang laragway man ni Congressman Greg Gasataya man dako-dako nga mga ngalan kag mga itsura sa mga kandidato. Ato dito, una gid ang itsura ni Congressman Greg Gasataya sa tarpulin sang Grupo Progreso. Pero ginklaro sang alkalde nga nagsugot na, nagsugilanon sila. Sa piyaka neutral ang kongresista, nagsugot nga ibutang sa tarpulin ang iya siningalan. Kagya itsura kung sa bagay, original giman nga Grupo Progreso si Congressman Greg Gasataya. O galing, amo lang na, hindi man pwede nga mag-upod sa piyakag-piyak. Maninoy man niya si Mayor Bing Leonardia, maninoy man niya si Albi Benitez, so ang Botsilingon, para wala lain buot, wala disgusto, nag-neutral siya. Kung mga tigulang pa, kung mag-enkwentro ka kunos maninoy mo, basi bawion ang kandila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 42. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, nakibot ang pila naton ka mga sumalakdag na binigit sang Grupo Progreso nga ginpalayag sang alkalde nga nagsaylo siya sa Nacionalista Party. Man ang aton alkalde, ari inis talom sang Nationalist People's Coalition o kon MPC. Kahapon, siling sang alkalde sa Bacolod, opisyal sa nga kandidato sa pagkaalkalde sa dalom sang Nacionalista Party. Puerte, no? Sambot silingon ang grupo, lain-lain sila nga partido, pero sa isa lang kapayong Grupo Progreso. Kay si Marlon Solidom kuno, magapabilin nga MPC, si Councilor Baribar Promde, o kung Progressive Movement for the Devolution of Initiatives, kag iban nga membro. Pero si Mayor Bing kag si Vice Mayor Elced Pamilyaran magapaidalom na sa Nacionalista Party. Pero siling sang alkalde, naka-istorya na siya kuno. Sa opisyal sang MPC, lakip na kay MPC President Senador Vicente Soto III, angot sa pila ka mga political circumstansya sa siyudad sa Bacolod. Bangod sini, karon namangkot ang taga Bacolod niya ti Mayor, sinong suportahon mo sa mga nasyonal nga kandidato? Wala pa sang ginpalayag si Mayor Bing Leonardia. Sino ang iya suportahon nga kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente kag mga senador? Kalabanan tanan nga mga kandidato sa lokal may ara na ya ginasuportahan nga presidente, vice-presidente kag mga senador. So, posible sa masunod nga mga inadlaw ipalayag na ni Mayor Bing Leonardia kung sinong suportado niya nga magaukon ang magapapili presidente sa pungsod Pilipinas plus iban nga mga politiko nga ara sa level nasyonal. Amo nang hulaton ta kung sino ang i-endorso ni Mayor Bing Leonardia. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini. mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig,
Nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Time Lasay 58, isabit ko lang bakadali, hindi ba lang ginapangabay kag ginaduso sa mga negosyante sa estado, private sector
nga istriktohon ang mga aktibidades sang wala mabakunahan nga mga pumuluyo. May araiban gani nga hindi ka napagpasudlon sa mall kung wala ka sang ginapakita nga fully vaccinated ka, ginaistrikto ang iban nga mga restaurant kag iban pa. Para sa akon, hindi naman ni husto. Kadamo-damo sang wala pa mabakunahan mo, kag kulang magkita bakuna. Kag may mga sikta ya, nga wala nagapati sa bakuna, respetuhon naton ina sila. Ambot silingon, kung ang wala mabakunahan, da wala ka na kinamatarong ya, nga magkadto sa mga mall, magkadto sa mga kapihan, dumilian na, istriktohon ang hulag mo. Iniya daw, hindi na kuya konformis ni. Hindi naman na mayo, nga kumpleto na bakuna. O ginakulang pakitas bakuna, pila pa lang ka milyon ang bakunahan. 110 milyones ang pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Pila pa lang ka milyon ang nabakunahan, ang buot silingon, istriktohon ta, dumilian ta, ang wala mabakunahan, sa iya sini adlaw-adlaw nga aktibidades, daw hindi naman na makatao. Ang punto ko, manami ni nga may proteksyon. Pero hindi naton paghambalon nga ang wala mabakunahan daw dumilian mo ya nga maghimo sa adlaw-adlaw niya nga aktibidades. Iniya daw sobra na ni. Tapak na niya sa kinamatarong sang publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City. Babalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is Ron Antriasian, and I've been a business developer. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo